Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes na kita, Oktubre 14, tuig 2022. Aksyon Hotline. Dasig lang sang tukis naton sang kalendaryo, sipad-sipad kag subungman. Pagtapos ang kada inadlaw, yari na kita sa tunga-tunga na sa bulan sang Oktubre, no? Ikanapulo ini nga bulan karon nga tuig 2022. Aksyon Hotline. Sa aton sining nga countdown, 72 days, 72 ka adlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Aksyon Hotline. Kag 79 naman kadlaw nabilin para sa tuig 2022. Aksyon Hotline. Amo na siya no kadasig sang alas ang panahon no pagkambyo sa may adlaw. Pamatyagan ko bago lang nagbutlak siya ring adlaw pagkadugay-dugay matunod naman. Aksyon Hotline. Nagailapit ng bulan kag sumungman adlaw sang Pasko pero ko-obserbar ka mo do ka puraot pagid no. Aksyon Hotline. Hindi magpuraot kayang pagmahal sa gihapon sa mga presyo mga balaklon na nagapadayon. Aksyon Hotline. Agyan pa kita sang big time naman nga pagtaas sa petroleum products. Hopefully by next week during Tuesday o kung sa Tuesday, tani hindi naman liwat masulit ka magtaas, no? Aksyon Hotline. Aksyon na tayo hupon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa aton sining nga pagpangalagad sa mga online listeners naton. Nagamonitor na paagi sa Facebook kag YouTube. Good day sa inyo. Bangon nga ti sa iban nga mga pungsod. Hindi kadungan diri ang oras sa aton, no? Good morning, good afternoon, kag ano man nga oras sa inyong ginamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Ang inyong mga mensahe pwede nyo gid mapadala paagi sa comment section or hindi gani no? Nami pagid while nga nagamonitor ka mo, kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Amo nang pinaka-the best iya, no? Para at least damo pagid kita sang malabutan. Now, sa mga online o mga on-air listeners naton nga nagamonitor na via sa ila sini mga transistor radio monitor sa salakyan, wherever you are sa bilog nga Region 6, good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pinakamadalag ko nga balita ang aton tutukan na karon nga morning diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. So salong gid sa aksidente ha. Kay kahapon ang balita dira sa Banwas ang Ilog ho, puwerte man tong aksidente, motorsiklo. Tiyan mo na bala kabalo ka ang sa babaw sa Dangkalan going to Candoni. Ang dalan da puwerte ang makurbada, no? I mean, liko-likoon bra, liko-liko ang dalan. So, kung baguhan ka dira, bisan pagani nga taga-dira ka no? Halong kagid, kabalo ka, delikado, hindi mo mapulong kung kaisa Ang dalanon, kagang aksidente, mo na bala siling nila, gani isa lang nagkapisok sang mata mo gulpiada lang nagaluntad mo. Aksyon Hotline. At least halong gid kita no kay atong senior citizen kahapon aksidente yang na tumba na igong motorsiklo niya pag overtake niya sa trucking
kargado sang tubo ay abaw nalapakan gid sang pangulihing nga porsyon. Nagkala bulag ang pila ka parte sang lawas niya mo halos madunot lawas niya matapos nga nalapakan, no? So sa pamilya sang biktima nagabuylog kita sa inyo sining kalisod sa sining nadangatan sang inuhimata, no? Pero tiyang driver sang tracking ara naman sa kapulisan dira sa Banwa sang Ilog. Action Hotline. Now there is aton no sa Negros Occidental na nung pila ka madalag ko nga balita no kun parte sa sitwasyon dira sa syudad sang Himamaylan. Kahapon si Action Marlon Hinovia nag-upod gid didto sa grupo kag sa ila mismo team ni Gov Lacson ang Capitol Branch nag-upod to kahapon sa Himamaylan. Kaya nga ton gina-expect diri or ginabantayan kung saan o niya makabalik sa ilatag sa ka mga lugar dira sa Barangay Carabalan, mga sityos and purok nga apektado nga nag-evacuate bangod sang bakbakanay na sa nabukid nga porsyon sang Barangay Carabalan. Action Hotline. Ang DSWD tinormal gid man gina-expect nga mapadala gid man sila sa bulig mo. Natural na siya kay hindi manitanan masarangan sang local government unit hindi man tanan makulo ini sang LGU sa Mamaylan. That is why ang probinsya nagpadala through DSWD sa province. Ti may ara augmentation man no from the region. Pagintindi ko pati national gani ko no may ara naman do nga ti dapat asikasuhon ang tanan nga magkinaglanon sa mga residente nga apektado. Action Hotline. Pero ang question di san o ay han ni man makabalik sa ilatag sa mga lugar nga mahambal na gid nga clear ang area no nga inang mga residente dira sa Carabalan sa mga sityo kag purok nga apektado makabalik ka ba no sa normal mo nga pagpangabuhi. Amo nang pinaka-the best mo bisan pigado ka lang bisan naganuno ka lang sa asinda kag naganuno ka lang sa ginamos sudan mo kay ti kita taga bukid man kintindi kita sang pangabuhi sa uma okay na iya importante malinong mahamuok ang pagtulog mo kung magluyag mo magpahuway amo malang na mo ang ginaayo kag ginahandom sang mga taga-uma. Bisan gani nga pigado, way man sila gani nga ubra gid reklamos gobyerno kag ubra pa kayo Action Hotline. I mean sa mga opisyalis ng gobyerno, ang tao sa uma niya halos gani mangayo bulig na mo. Mangutang na lang na pwede pa. Magpangayo sa ilang paryente o rimata, manghulam bisan dalagko ang porsyento ang balayran. Amo na ginahimo sang taga-uma na huya na gani magalag palapit sa mga ahinsya kag departamento sang gobyerno. Ti probangod sang gira nga nagluntad da, tiyaraw nagkala displays. Ti question san o sila balik sa lugar na da o sa mga balay nila nga bisan sagod-sagod lang kasapatan at least tawhay ang pangabuhi yan nila. Action Hotline. Hindi literal nga tawhay nga may kwarta kag sufisyente, kundi ang kalinong sa pagpangabuhi, amo na yung ginahandom sa pigado nga mga pumuluyo sa kaumhan. Action Hotline. Ti inaasubong sige-sige pa understand ang evaluation kag asto kung san o gidini ang pitsa nga pabalikon sila, amo pa na karon ang nagapabilin nga nako nga question. Action Hotline. Ano pagid? Oy, ang ASF na-record na ho dira sa may probinsya sang Iloilo. Now nga, importante man kabalo ka ang probinsya sang Iloilo, ti adjacent lang di sa ato, no, Negros Occidental, may African swine flu fever nga na-record na sila tuging confirm na sang Iloilo nila to nga nga opisyal. Ti ang pabangkot ni nanoy ang mga measures nga ginahimo subong
sang Negros Occidental kag sudad sang Bacolod. Action Hotline. Ari karon ng Bacolod hiwat kag naga-enjoy sa ginatawag nga Maskara Festival mo. Ti matabok ning tagapiak nga isla to, tagapiak nga probinsya. Pero ti basi may bitbit ba no nga mga produkto or nano ti ano ang instruction diri ni Gov Lacson kag ni Mayor Albi Benitez. Action Hotline. Tanguna ti may ara na siyang nagabantay sa mga puerto to secure nga hindi ang mga products nga ni dumduman nyo may ara gani hindi lang kay sa ESF kundi tanan nga mga maghalit sa mga produkto ta dis Negros may ara gani sa mga borders gabantay mo dumduman nyo pati mga itlog ang ginapalabay das Negros Oriental ho nga malapos tanis kabankalan to ginpabalik gani sa point of origin niya o kay kadelikado nga makalaton no kag makarecord magkita diri kunano man nga balatian. Action Hotline. Yari confirm si Lilo na tinanon subong tikang ginahimo no sang probinsya kag syudad sa Bacolod. Action Hotline. Ano pagid? Ang balita magka-aksyon dumduman yung medyo naglawig manigani nga isyo o kun ini nga paghulat sang mga miyembro sang Sineco Union of Rational Employees. Amo ning ginatawag nga CURE. Finally, ang balita mo ni, kundi may gina-claim sila sa dong supposedly mahatag sa ila as part no, sang collective bargaining agreement nga ti ginasukot nila no, sang union sa cooperative. Ang latest nga update nga tinabaton na ni no nahatag na paagi sa duli ini nga claim sang mga employees kay nagligad tong balita ang inahulat naton nga kuno may garnishment nga himuon sila mo. Action Hotline. Pero anong latest ni? Hibaloon tay na dugay-dugay magka-aksyon mismo sa presidente sang Sineco Union of Rational Employees kung ano ang mga next sinikay kung mahatag na sa o kung nahatag na sa ila so meaning ato guro ang garnishment kay gina tingwa nila to tiway na to no dula na to anay siguro hindi na to madayon now ano pagid atensyon no kag ang latest nga update man hibaloon ta karon kay ang city government of Bacolod nagligad to kundi parte sa Manukan country, no? Dumduman yung mga awardees kag occupants sang bloke sa Manukan country. Ginhatagan to sila deadline nga dapat isettle nila tong ila mga obligasyon, no? Accounts nila nga mga arrears nila sa city government. Kag bisan hindi pa nila ma-fully paid, dapat may ara sila mapirmahan sa city nga commitment nga dapat ti amo na no ang compromise agreement nga ila sinihimuon kay ti million of pesos to ang iban nga mga wala mabayran nga obligasyon mo. Hotline. This time halin sa Manukan country if you remember ang mga nagaokupar nga mga manugbaligya sa merkado ti nagligad to gin-check man ni kay sus ini nga problema actually dugay naman nimo damo na gani sa mga original awardees sa mga merkado mga blocking nga nagaokupar nga lain na subong da ang occupants kag ang iban ti ginaparkilahan sa tutuod lang no may mga leases o kung may mga nagaarkila na sa ilada. Action Hotline. Kaya mo nang ginatingwaan sang ginatingwaan sige alang action rush kay na kuan ko na siya mo na set ko na ginaamo na siya ang tingwaan subong sang city nga ti makuan ni siya no matinluan kag matadlong ang listahan da. Action Hotline. Ay hindi karon na may baluan kung ano ang sitwasyon sinino kay
Ti kabalo ka naman mga vendors, hindi magin mang income nila, pero kung wala ka man lang tuod gabayad sa city, nga sa malawig na nga dekada o kung tinuig ikaw ang occupants da, ti subong do at least gusto sang city matadlong ini. Action Hotline. Pero pagkaronan ta na kay pag-intindi ko may ara na sigin padala nga notice ang city base may deadline na ginatag guro sa mga vendors ni. Aber ibaloon ta na karon na kay Councilor Celia Flor. Action Hotline. Alas 8:22 na, Action Radio Philippine Standard Time sa gyapon upod sa inyo amigo sa mikropono. Action Artay Hupon. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang ni anay party sa Seneco, no kay naligad to actually ginabantayan ko nga balita party sa garnishment kunong matabo na sa Seneco. Pero ang good news kahapon ay understand do nahatag na kuno no sa taga Cure sa taga Seneco Union of Rational Employees or ginatawag nga Cure atong ila gina-claim bala nga dapat dalakip sa ginlagdaan nga collective bargaining agreement pero do way mahatag ni sila. Ito may good news ini. Now, joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad, no less than ang ila presidente, Ma'am Stephanie Montaner. Ma'am, mayong aga sa imo si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. Good morning man Action Art, good morning man sa tanan nga palamate. Salamat gid sa time, no? Kahapon ini, ma'am, gin-turnover sa inyo. Nano ini chiki ning ginatag? Actually, kagapon, gitan over sa amo ni Regional Director Rodriguez ang cheque nga gin-garnish niya 30 million plus para sa award sang Cure nga CBA for 2017 to 2022. So, tanan kami sa Cure na inside gid kat at least for gid nakuha gid namon ang victory kag nakuha gid ang ginapakig-away namon. Bali ano man, ang Dolly, amo ni siya nag-execute, nag-garnish dira sa bali sa bahin sang Seneco, do mo na? Bali, ang may order from the Secretary Laguesma for garnishment kay na ang amo nga motion ni file for rate of execution na desisyonan to siya nga order for so nag-file kami for garnishment kasi wala man din pa-implement. So, okay. Si Secretary Laguesma nag-order to the regional director diri sa Western Visayas na sang order for garnishment sa bank sang Seneco. Okay. So sila niya nag-take initiative nga makakuha diri sa sining kantidad kag nano ini ma'am no ang nakuha ninyo nga 30 million pesos tunga-tungaon ni sang tanan nga miyembro sang Cure amo na siya matabo? Yes sir, bali ang among nga nakuha nga award sa Cure. This will be distributed sa 350 Cure members, including na ang retirees, kag ang iban mga deceased naman nga members. I see. Now, going back sa permahan, ining CBA ninyo, ano ganing na-stipulate ang nabutang dira? Why nga ma-include pa ang daan to ma'am atong mga nagkalamatay na? Yes, bali ang among CBA, include ni siya ang sa Q allowance naman nga effective ni sa January 2019. So aside from that, ang nga salary nga 5% increase and July 1, 2021 ang effectivity. So ang tanan nga employees including nga retirees sa ina nga mga date makaagom sina sa differential. Okay. So amo na siya no ang matabo gali. Kun amo ma'am ini nga pondo ginkuha naman niliwat sa funds dira sang Seneco? Yes sir, yung garnish na sa isa sa bangko sang Seneco. Uy, ti siling ko hulat-hulat ka ng Seneco subong nagligad to siling ni GM Tikar siling nga gawlat gani kami sang Capix ni para nga makayong iban nga mga problemas linya tan na ibanan pag itong pundon lada. Wala ta na sir may mo kay part ng decision ni Nasang Dolly ang garnishment sir. Mga pila man katuig hulat nyo kag pagigaway sini Ma'am Steph? Actually, ang amon si Day is 2017 to 2021. Pero nag-resume kami sa 2021 due sang may previous nga president before sa akon. So nag-resume kami sa CBA na negotiation sang December 2020. December 2020. Then, na-approve ang CBA na nag-sign kami sang May 21, 2021.
So, Aha. approve naman sa AGMA sa September 26, 2021. So, after na, wala ba na-implement. So, asahan naglabot kami sa AJ sa Dolly. Aha. So, ini kadalagan, no, makonsider naton nga kadalagan sa inyo siningahanay dira sa bahin sang cure. Yes, sir. Nakadalagaan din naman. Kag nakuli ng pasalamat namon sa amon abogado nga sa Attorney Ray Gorgonio. Naara din namon sa milikod nga may kaisog sa pag-upod sa amon sa pagtiglaban kini sa among kausa. Aha. Anyway, pero ang mga employees siguro diya nga sige patrabaho sumuso sa Seneco. Way man siguro may mo ang management na hindi man kamo pag-initan guro kay pagigaway nyo man lang yung kinamatarong nyo mo. Yes, sir. Daw wala man sir kay kami sang sige kami kaso ya. Sige man kami obra, wala lang ya ano sir kay nga mong ginapakigbato nga mo nya kamata ang sa amon si BA nga nakasaad sir mo ti amo na gani sir nga may collective bargaining agreement para amo na yang ginabasihan namon. May security of tenure kani. Aha. Ma'am, ti subong ginasunod na niya. No, at the moment, ang kung anong nabutang sa CBA, ginapatuman na ni sang karon nga pamunuan kag liderato sa Sinayco. Yes, sir. Actually, sir, we're very with the management at board of directors nga sang September 16 September 13 namon nga payroll na implement na ginila ang amon nga CBA, sir. I see. Ma'am Steph, kabalo ko medyo sako ka pero tagpila gani liwat to sa inyo nga mga employees nga 300 plus? Mga 350 more or less, sir. Hindi ko lang maano basta daw dira na yun, sir. Kay ti ang ibang dala to siya sa siling ko kani sir mga napatay na at ang mga retirees. Tagpila na sa kada isa sa inyo? Sari-sari sa kay depende sir sa salary namon kay ti ang sa salary differ na sa mo kay ti kung 5% na lang ano ang importante lang niya sa amon niya sir ya tanan kami naka-avail sa increase. Gamay man or dako. Aha. So, congratulations sa inyo nga ginapakig-away nga kausa kag especially sa inyo lawyer nga nagpangabudlay gid siniupod sa inyo, ma'am. Yes, sir. Nang madamo na nga salamat, sir. Kag dako gid yung pasalamat namon sa amon abogado nga ara gid gatindog sa amon sir. Aha. Sa mga konsumidor, at least basi may mensahe ka sa ila? Sa mga consumers, ang ginahambal nila ginkuha na nga mataas inyo rate tungod sa amon nga increase hindi na siya matuod kay tungod ang increase ang union sa ano na siya ginakuha sa DSM na siya, so hindi na siya matuod na tungod nag-increase ang rank and file or empleyado sa Seneco, especially the pure members, mataas man ang rate, hindi na siya ang ginahambal nila, so wala na ialabot kung magtaas ang rate no, hindi na niya tungod sa nga nagtaas ang sweldo sa union. Aha. On that note, Ma'am Stephanie Montaner, salamat gid sa time. God bless kag good morning. Sige, thank you man sir, thank you, good morning. Action Hotline. Amo na, no? At least may ara sang at the end of the rainbow, no? Sa katapusan balasang malawig nga pagpakig-away, may gahulat gid nga kadalagan. Tiyan mo niyo ang eksperyensya sang mga miyembro sang cure kay tingila sini ginapakig-away ang kinamatarong malang nila mo amo na kasimple. May ara sang collective bargaining agreement kag ina dapat mapatuman, no? Ang ilaayo man lang nga tigin pirmahan tanimo. Collective bargaining agreement kaning pagtawag kay collectively ginkasugtan tanimo. No, luyag ta nga muna ang ipatuman ti inagin insister man lang sa mga empleyado nga nag-result sa kadalagan ti mga 30 million pesos iniho. Nga gin turnover mismo sa ila sang taga Dolly. So congratulations dira no sa mga miyembro sang CURE or miyembro sang Seneco Union of Rational Employees. Action Hotline. Alas 8:30 na, ga-indicate si Action Eden, may dakop siya kuno Action Doors. Unahon talang siya guro para before kita mag-commercial break, basi ayawan tulat karon ang dalakpon niya. Action Hotline. Sige, salamat gid no kay Butch Gakuma kag Boards Asa. Morning man kay Aldrin Limaco. Ara man ga monitor si Elizabeth Gamala. No, good morning. Thank you gid for
listening. Kag Fernandez Eric, good morning man. Alas 8:31. Action Hotline 2006. Going for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon na maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permit gid siya kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na medyo emotional ka kay gaabal mo gapangulang ko lang phone.
Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya, ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa top, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, nang nahuya, ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ko sila.
Kundi surbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos nun Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang eh may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw ginang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Islam, Hotline.
Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na. Action Hotline. Pero antes kita magpadayon karon nga aga, ari ay unahon tanay may mapalaro na nga winner kag mayara na sa nadakpan ang patrol sa Uplan Dakup Daog promo. Aksyon Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ako? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daong ka promo sa Action Radio Bacolod. Pana ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Ari na may winner na kita. Ari si Action Eden Abuso sa Patrol. Action Eden, good morning. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Live Wow. na karon sa may Galandog tingog mo. Yes, oo. Tatanagin ni Naya na ni Nanay. Purok bagong buhay na di action art sa Barangay 30, Siyudad sang Bacolod. Kundiin may ara kita na dakpan nga nagapamati sa imo. Aga pa action art. Aha. Halin pa ni kagina paglabay dinamon. Ngin kuan sa namon mo gin usisa gid sa namon. Kaya nagpamahaw na kami di gani ni action nani. Ah. Hindi kami di ka chismis. Pero ari mangkot na to si nanay. Kaya salam ni Biisa ho. Kadamo sa iya sang ari ka pamutos siya. Gapamutos sa per-interview. Nalang sa Nay. Sa Action Radio Bacolod. Sino ka nangalan tanay? Lita Gorgonia. Lita Gorgonia. How young are you? 54. 54, good. Nay, dugay ka na nagapamati? Oo. Ito na mga favorite mo? Si Boy Duran. Si Eden Abuso. Wow! Dugangi, dugangi. Si Doren Kabatog. Kag si Artay Hopo. Dugangi da, dugangi. Ha? Dugangan mong premyo mo. Ay, client, ikaw ang padala yung isang bihon. Abaw! Ay, wala na Swerte. akong bihon. Wala na bihon action art. Kasi nanay, actually, diri sa karinderya, di action art. Siya galuto, siya ga-serve, siya gahugas, iya tanan. One man army gali Yes, correct, action art. Pero pagka ugto, karon ko no, ubos man niya. Pero hindi tanan pagayon. Di kung maubos na, makuta, sabi ko maubos ng iya nga ginabaligya, may 100,000. Mga 102 ko no, 102,000. Ay no, ang pagkaugto mo, ubos yung sudan mo, 102,000 yung income. Ay, hindi mo ko na, kasi sudlon sa connection. Ikaw, hindi ka na may sala, hindi ko na mapadugayan, si nanay, kada medyo sa kosa. Nay, kaya nagapamati ikaw sa Action Radio Bacolod, may ara ikaw sa 5 kilos nga bugas. Dugang na si mga baligya. Kaya siyempre, samtang nagaluto ka, kag nagabaligya, mga pika ha? Oo, okay mo ko no. Mga pesinanay, gamit ang tasasang Action Radio Bacolod. Yes, kag of course. Pero wala naman siguro kinanlan sa inyong bakal sudan. Kaya may sudan, madamo, mandi sa sudan. Aha. Yambot kong anhon yan niya. Pero, ay, ipakonsulta ya ko ng action art. Oh, may gabakal pa ho? Oh, may gabakal ka niya. Si sister, yan yung bakal diyo. Unahon lang nanay, ang pinot mo. Mister, ang iyang sudan action art, 40 pesos. Kari ka mo diri. Charot lang. Bakal ka mo diri. Nanay. Kaya nadakpan kay kinamon nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Wala labot sang bugas, wala labot sang tasa. May 500 pesos pagid si Nanay Lita Gorgonia. Ano na, ma'am ba? Ang mga nagkakaon, di kasi papahay sila tanay action nani. Hambal nila sa mga nagkakaon, di action art. Hambal niya, libre bihon ko no. Ano na, libre. Libre. Perti. Sana. Naya na mahambal mo sa Action Radio. Salamat sa Action Radio kay nadakpan ko. Makabulit pa ni. Ipakonsulta ako di sa matak ko daw na-irritate. Ay, perfect. Kaya mo na action art
Padayon lang sa pagpamati. Di mga ka-aksyon naton, mayara pa kita karon na alas 10:30 pa nako. Pantayan kung sino naman ang liwat nga madakpan. Live diri gyapon sa Barangay 30, Action Ida Raboso, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Congratulations and celebrations. Well, I tell everyone that you're in love. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Congratulations, kids, sa aton mapalaron nga winner nga nalabayan sang patrol. Abo nang sabi niyo sekreto sini nga kung magpamati ka, kinahanglan tunugon mo gid ang volume sa radyo mo blangin ang paglabay sang patrol. Mabatian nila gilayon no ang imo sini monitor. Amo man lang na sekreto da. Abalogid kita nga naga-monitor na kamong daan. Ti pero kon paglabay karon sa patrol di masyado tunog ti kundi hindi mabatian nga ara kamo da naga-monitor, no? Pero kon tunog ya nga bisan sa dalan palang batian na ni Action Eden and the rest of the gangs sa Action Radio di kundi daog ka gilayon amo niya nga dakop nga way kay risgo kay way katubangon nga kaso Action Hotline. ginapremyuhan kapaya. No, congratulations sa aton sini mapalaron nga nagdaog no ginhatagan sang aga pangagrasya no si Nanay Lita Gorgonia sang Purok Bagong Buhay, Barangay 30. Action Hotline. Amo man dira may chance no? Bantay nyo lang patrol da kay galibot-libot para sa sininga promo, okay? Morning gali kay paring Robert Clemen, and the rest sang mga amigo naton daw sa may tambayan ng bayan kuno sa tubang balay niya. Dira sa Purok KBS. Ara na sila ni Tuto Norbing Paradero. Kisa si paring Butch, ara pag-intra sila ni paring Robert Clemenda. Mayo lang ang pag-monitor. Kag good morning sa inyo. Action Hotline. Thank you, Gid, for always supporting man diri sa Action Radio Bacolod, no? Halong ka mo perme may tempo basi makalusot magoda. Action Hotline. Mayad man nga aga sa kay Francis Martin Arsenio Pabalinas. Si Alex Montesa Araman, si Madam Tart Karin Chuwatan Langit. Madam, regards lang sa inyo dra kay Tuto Eddie. Lumugdang may nga Susi Hoplo Agbon, ana sinuro nga monitor man si Maiden Agana kag si J Karam. Good morning Action Art, umagad ni Ninay Uraya. Umagad ni Chay Uray Gali Villarin. Sige. Ara kamo sa kuno Concepcion Talisay. Damo na grubungan na sang inyo lansones kag kwanda, no? Mga fruit trees da. Action Hotline. Ronald Condino, good morning man. Emilito Ricampo Malayas. Inday Blaza, nya wow, congrats, nadapan. Pero kung drugs nga operation, madakpan ganiti pudag-pudag, kagid kay pusas na mo amon, diya premyo ang batunon mo. Action Hotline. Madam Huma Lumina, good morning man. Thank you, Gid. Ara man si Vicente Encarnacion Similiano, Tradok Ags kag si Jomi Nabatnan o Nabatdan, Riza Alvarez kag Lynn Santos, Diego Val Flores, thank you man, Noy Nuts kag Dennis Badian, Diding Alohamiento, good morning man, thank you gida. Ang iban pwede karon na lang dugay-dugay. Action Hotline. Now, ikatuan ko lang ni Ho, kay kahapon actually na schedule ko na ni si Councilor Celia. Galing kay na alang-alang kahapon sa time. Kapin pagid may mga hearing sila. Dugangan pagid sa mga Mascara Festival activities. Ti damo sa mga engagement. Kahapon ba pag taganay na mo, nag-umpisa naman ang another hearing, no, nga ginpatigayon kay maki-update ko anay gi Councilor Celia. Hopefully available na siya this morning. Kay party ni sa pagpadala na sang city bla kundi
Amutugin mo no ko kay natapos na ang sabahin sa Manukan Country, may mga compromise agreement na silang pirmahan dira sa city angot sa commitment nila sa mga arrears o kon obligasyon nila nga balayran sa city. This time ho kay gusto sang city government of Bacolod nga maplastar mo ining mga occupants or awardees sa mga merkado nga iniya lawig-lawig naman gawa ning nangin problema no kay ti ang iban dira kagamay man lang sang dapat obligasyon nila sa city pero ti way blagin bayran sa malawig na nga tiempo amo ina ang reason nga ang sitwasyon nag-accumulate nagtaas ang ila obligasyon nga balayran. Ti ang ending kabalo ka kung mag-accumulate ka magdako na kundi libog ulo mo Action Hotline. Kung magtaas siya siyempre palaligban asang occupar dira kung occupants sang isa ka bloke. Ti pero dapat kung obligasyon mo sa city bayad ka man No, not necessarily mean nga kung ikaw yung kalyado pagusto kan lang daw mo na. Okay, palang buyan man na mong gin-providean ka sa city, much more subong nga may plano nga i-develop ang mga merkado. Ikaw man nagyapon makabenepisyo da, no? But kung anong obligasyon mo layran mo gidi. Kung pariho na abi may mga kulang kada, may mga arrears kada. Now, may mga pariho bala sing unad sa may Manukan, may mga condonations naman gin patigayon, yet the why pagid sa ulihi nila masetol. Amo na nga iba agi sa City Legal Office niligad to dumduman yo may lagan kitaguri lang tong gin sira sila da. Action Hotline. Why man gin sira nga gin close nga hindi naging kalusot ang tawo. Imutangan mo lang to kalat nga tipay balo nga hindi anay sila pagtugutan mag-operate kung hindi nila settle ang hindi nila ma-settle ang plastar abisang ila sining hindi nila ma-settle halimbawa ang para sa obligasyon nila kag paghimo sang compromise agreement. Di partito mga silakbo kagang mga reaksyon sa mga vendors na mo remember tong pag-cover na mo ni Action Alvin? Action Hotline. Di mayo man to kay late in the afternoon na settle nila. Nagkadto sila city. Naghimo sang compromise agreement sa City Treasurer's Office. Amo tong reason nga naplastar, no? Nabuksan man lang sila actually. Di subong mayo man operate nila. Tigalingan mo na bala. You're doing business, gamay man lang inyong obligasyon da, income man na, para sa inyo, palang abuyan man na siya, so dapat ang obligasyon ta sa city, aton man obligaw ng kaugalingon ta. Action Hotline. Amo na siya, in a way, gayo si councilor sa udto na lang kuno kay may pila pa siya ka mga ginasikaso. Okay lang Law pakaudtuan ta na siya karon kay Action Rex kantong nga program. Kuhaan ta ni siya mga update. No? Kaya importante ini, merkado Ang merkado isa ini sang lugar para sa magagmay nga mga negosyante, no? Ara na daya ang palangabuyan, halin sa manugbaligya, utan, tanan, ara na, no? Sa mga merkado naton. Ara dira ang commercial gid nga porte, mga negosyante nga magagmay, dira nagatililipo. Action Hotline. Pero lain naman ang kausa sang pila ka mga nag-okuparya, nga mo ni sila ang subong nagabayad sa city or may balayran supposedly sa city. Problema, bakit iban way kabalayad mo? Action Hotline. Pero pakaroon ta sa udto niya, no? Kay gayo si councilor, nga may mga ginasettle pa siya, no? Nga nariglo niya karon nga morning. Action Hotline. Ayos! Antes sa mag-commercial break, palabayan ko lang niyo na nung tabo ni sa anak sang DOJ Secretary tako. Kay subong damo ga panawagan ngang DOJ Secretary, tinapat mang-resign siya sining nga pwesto since kang iya bata ni may ginapangatubang kaso party illegal drugs. So, Action Hotline. kung kamo abing pamangkuton,
bilang isa sa mga nagauyat sa magkay-posisyon sa cabinet sa Pangulo, much more nga Department of Justice ang imo ginauyatan in order nga mapabilin bala ng credibility sa Department of Justice. Pero ang ambal diri ni DOJ Secretary Rimulya, siling ang bata ko, ara naman na sa husto yung pangidaron. Kabalo na siya sa sala kag hindi. No? Ginatugyan di ko yung mag-intrada. O ginatugyan ko na sa mga authorities galing lablado mo ng kasikwawi, nga kabalo ka na gid. Kung ikaw investigator ka nag-process ang case, kabalo ka na gid nga DOJ Secretary tatay niya, patamaan mo. Action Hotline! Pero kung kamo pamangkuton, anong dapat abingi mo on ni DOJ Secretary Rimulya? O, ma-resign siya sa iya sinipwesto, bayaan niya na, nga posisyon ginatag siya, in order nga hindi siya maka-influence sa nagadala o sa proseso sa investigation kag kaso, or mas mayo magpabilin na siya kag ipakita na nga tampad siya nga ang iya sinitrabaho mong asikasuhon niya. Aber kung kamong pamangkuton nanong say niyo sini, nanong mambal niyo sini, aber padala palihog dere sa aton sini nga chatroom, kaya aton karong basahon no, sa available nga comment section sa Facebook kag YouTube. Pagbalik ta, dugangan tayo ni alas 9:02 na. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami ko kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos okay. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano lang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko dyan wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakar silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing lihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Malagad karon yang agad diri sa inyo palatuntunan action hotline. Uy, good morning gali ha. May nga agalan dira may lang pag-monitor man kay Jojo de los Santos kag John Leo Okora. Thank you gid for listening. Action Hotline. Ari ho, katuan ko lang ni kay kabalo ka budget is very significant and very relevant, very important ini nga sa isang bagay for the city government Bacolod nga take note by next year because pagnubo bala sang national tax allocation siling ko amonita ni kun wa lang ni ang 2023 nga pagnubo sang budget siling ko makaarangkada gini husto ang karon nga administration. Action Hotline. Galing kay ining epekto sa pagnubo sang NTA. Bangod di siya sang 2020 nga collection during the pandemic, bra nga badagid negosyo nagsilira. Because of the lockdown, why operation? Hindi mo man mapilit negosyante pabayaron mo yang siradong negosyo niya. Action Hotline. Now, since nga na hatag na sa SP diri sa Bacolod, no, I mean ara na dira na padala na nabato na sang konseyo ang ginaduso nga 3.2 billion pesos, 3.250 to be exact. Ina for 2023 budget sa Bacolod. Ti siyempre tupa na siya sa Committee on Appropriations and Finance nga ginapamunuan ni Councilor Thady Saison. Tini nga budget, i-deliberate ni, I understand, siguro ti kung October, sumong sako-sako, manimaskara kita, by November, gidguro ning hearing patigayunon. Action Hotline. Pero isa sa nakita sa city, di ho nga at least malagas ni siya, ang budget deficit, kag pagnubo sang national tax allocation, kung mangin efficient kung tax collection sang city, aber, para maintindihan sang lubos mga kaksyon, Online sa hotline. Online sa hotline. joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Hotline na program, ang Committee on Appropriations and Finance. We have Councilor Jude Tadio Saison, the former Vice Mayor man sa Bacolod. Councilor, may aga, sir. Art, may aga dito, kag sa atong tagpalamati, may aga dito siya tanan. Yes, kabalog ko medyo sako, kamusubong kag dokdamo, bisita nga nagkakaris Bacolod, Councilor, no? Dokdamo nga daan, bisan damo, vinyo, damo man gakaladto, bisita ta? Yes, Art, no? We're very happy nga biskan damo venue ta daw may tao gid no nagkapakita nga daw nagbalik na gid man siguro ang yuhom sa taga Bacolod. And
pagkatapos ang duha ka tuig nga pandemya, no, nahidlaw na gid man ang atong pumuluyo, no, sa paglibot-libot sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad. Yes. So, let's talk about budget. No, since na bato na isang committee mo, what will happen next? And I understand November gid ang mga committee hearings nga pati gayon nun, sir. Yes, no, tapuson tang lang ni anay maskara. Anyway, ang aton nga deadline sa budget approval is December 31 pa man, no. Alawig pa. Alawig pa katama. So ang akon nga plano nga tapuson tang lang ni anay ang sinadya sa maskara para mapahuway-huway gamay, and after siguro sang pista minatay ang pagsugod ta sa atong mga hearings. No, dali man lang na. I don't see any problem with the hearings kay almost pareho lang na yapon ang atong budget sa nagligad nga tuig action art. Yes, sir. Ang naglain lang na da kay nabutangan ta na kwarta ang backchip. Nabutangan naman kwarta ang social pension sa aton senior citizens. Wow, so very good. amo man lang ng duha ka item nga daw nagpatuo sa previous na budget. Pero personally, are you optimistic, Councilor, nga malagas taning budget deficit through the efficient nga tax collection nga ginahimo-imoon sa city? Yes, in fact nag-testing na tanong, nag-tax mapping ta sa duha ka barangay lang, gagmay nga barangay dira lang sa syudad sa Bacolod ng mga barangay. Nag-tax mapping na kita, ginlantaw tang effect. Almost sa duha ka gamay nga barangay, almost 10 million ang collectibles, no? So we're very hopeful nga malapot ang shortfall ta sa NTA nga mga 300 million. No? Ang NTA amo na ang IRAS ang una. Oo. Isla na lang alan, no? National Tax NTA na siya. National Tax Allocation. Allotment, no? National Tax Allotment. Okay. So, nag-reduce kita by 300 million, no? Grabe. Balo ka nga, kay ang aton nga basis, ang ginabasihan ng National Tax Allocation, amo ang 3 years ago nga collection. Yes. So, 3 years ago was 2020. 2020? At the height of pandemic, daw lapit gid anom ka bulan to nga ang tawo way gagwa. Yes. So, may total lockdown ta nga almost 1 month. Total lockdown, tapos after sang total lockdown hindi man to libot, no? Kag puwerte pang kulba sang tawo to nga basi malatnan ka COVID. Tapos ang immunization wala pa to. So amo na ang basihan sang atong koleksyon, ang negosyo patay ito ya sa 2020. No, so wala dito ya negosyo to talk of, no? Nagsira kita sa to. Ang Mayo lang to ya ang nagapanguma, no? Kaya daw ay naguntat ang panguma. Pero ang mga nagatindahan niya sirado gid, no? Mga mall ganin sirado. So amo nang gimbasihan. So that's why nga ang collection sa 2020 kung imo lang taon puwerte gid kanubo. That's why nga ang tanan nga budget hindi lang ni kay syudad sa Bacolod. Tanan nga LGU, magambal ta tanan nga LGU pating barangay. Yes. Pating barangay apektado na gin-reduce man na sila, no? By certain percentage. So ang inyong mga kabarangayan, no, sa atong pumunuyo ang inyong mga kabarangayan magamay man ang ila budget no? For next year. So basig matingala ka mo gamay ng kumpas ni Kap. Gamay man ang budget ni Kap. So halin sa barangay, syudad, munisipyo, hasta sa probinsya, no, nagnubo na tanan, hasta sa nasyonal. Ang nasyonal, I think, no, nagnubo-nubo pa sila, no? But, ang nasyonal, may borrowings na sila yan, may bining na yung mautangan ang kulang. No? So, namo nang kinalain niya. So, dako ginang apikto sa aton. So, ang amon nga ginalantaw, especially na ginalantaw ni Mayor Albi, maging efficient lang ta sa koleksyon. No? Tinguan ta lang nga maayo nato ng aton, gaayo kami sa aton mga pumuluyo, especially may mga negosyo na mabayad lang ta sa aton mga business tax, no? Sa aton mga land tax. Parang
hindi man maanong syudad. So, Kagti, of course, balik man na sa mga program kag project mo nga amo nang alokahan sa pondo. Yes, hindi man sila siguro magkabalata sina Action Art kay nakita man nila no ang backship para na programa sa pa-hospital para sa mga pigado no. Ang social pension sa mga tigulang na punduhan na under sa komitiba ni Councilor Celia Flor no. Kag ang mga nagkalain-lain ato nakita Manila siguro ang change na natabo na so far sa 100 days sa aton mayor no. Kag to think nga ang kwarta nga nabaton sa aton alkalde tunga na lang niya sang na pertiniser nga budget sa bilog nga tuig kay pagsulod namon July na mo. Correct. So kagamay na lang sang nabilin especially sa kaswal kay na kaswalidad gid ang budget sa kaswal. So ipit-ipit ang lakat pero in spite of that nakita Manila siguro ang daw pagbago no nga number one na maintinar taman ang katinlo although problema kita subong sa aton collection sa IPM no although pero kita di man nga daw na maintinar taman ang katinlo ang traffic aids ta man ang aton presensya sa kapulisan ta sa palibot na insure taman no na ara ang ginatawag naton police presence all over no so far for the first 100 days ni Mayor nabatian naman tong iyang mga plano masugod naman ta sang aton pabalay no ginahulat na lang ang kwarta halin sa nasyonal masugod naman at groundbreaking na ta sa aton Bacolod City Hospital no under sa kay Congressman Greg. This will be the next 3 years will be exciting for the city of Bacolod Action Art no. Damo kita proyekto nga inugpasulod. Yes sir. Nagligan nga law, I understand October 12, guro do Wednesday. No may ara ka nagupod ka dito bilang Vice Chair sa CDC. May meeting kita upod sa naglalain nga sector. Kanyo talas, ano mga nalabutan sa meeting niyo sir? Well, quarterly meeting na siya sa CDC no. CDC, oo. Ito sa CDC sa meeting nag-present ang mga nakalain-lain na sektor no like the economic, the infrastructure sector, the social sector sa mga ilang mga priorities no. Okay. So para sa economic sector kung ano mga priority nila so lapantong nagwa ang mga financial assistance sa mga negosyo which kung imo lang tawon ara na ready na ta ara na sa atong Department of Cooperative and Livelihood. May ready na ta na dayang kwarta as long as makapasar ka. May ara na ta dayang ginapa assistance no sa nagkalain-lain nga mga grupo. No may kwarta na dayang ready. Yes. Like sa infrastructure may mga concern sila to sa mga dalanon na hatagan na pagtamod no ni Mayor Albi for priority na for next year's budget no mga dalan kat mga drainage no may ara dako gid nga problema ta may mga problema pata sa drainage. Ang DPWH nautod alas 9:30 na Action Hotline. Ibalikan ta lang sa last nga hura si Vice kay Councilor Tadia Saison. Sir, sorry, ginautod din yata. You were saying kay na? Yes, ang ilang mga priorities pala no na actually kung imo lang tawon ang mga ginlista sang nagkalain-lain nga sectors. Hatagan na ni pagtamod sa annual budget pa. I see. Na kita na ni Mayor kag ginbutangan niya na ni mga funding no like ang drainage. Actually, ang national government under the DPWH, under sa office ni Congressman Greg Sataya, nagpreparar man sang additional drainage no para sa syudad sa Bacolod base sa drainage study nga ginhimo sa DPWH. So nga to nimuon niya sa syudad sa Bacolod, sila ang DPWH ang ma-plastar sang mayor nga kanal or drainage. Ang ato niya sa syudad kita lang connector lang ta no kita ma-connect
dira sa mayor nga drainage kay para masolbar tani ang pagbaha di sa aton sa syudad, no. Actually ang number one problem tagid tungod sa aton pagbaha kung magdungan ang ulan kag ang taob. No, amo ginang number one problema ta kay siyempre ang aton nga ginakuan sa tubig. Amo na subong ang Predco. So may reclaimed area na. Siyempre, isang unay, dalhay lang ang tubig pag mabaypay. Subong niya, malabay pa sa Predco, which is mga 3 pa ka kilometro ang iadlaganon hasta makalapit sa baybay, no? So, amo nang rason na daw naggabaha na kay kahinay isang pag-agwasa sa tubig, especially kung taob, no? So, ginbutangan na measures ng DPWH, may obrahon sila, I think, na major canal sa sulod sang Predco, which ma-alleviate ang para maghagan-hagan ang pressure sa tubig sa suba dabla sa Barangay 10. Okay. So amo na ang mga measures na himuon nila. Itaya ang syudad makonect ng tada sa iya sa major nga kanal, no? Tapos na-include man na subong sa annual budget ang development sang dalan sa sulod sa airport. Okay, nakuha na nagsugot na ang may arat na isa ka portion. Okay. Nga city nga ginapanag-iyahan sang gobyerno nasyonal, no, sa old airport. So mautod kita dalan sa runway kag maangot kita dito sa Villa Esperanza. Very good. Very good. So there will be may ara na ta alternate route, no, kay sa una isa lang gid ang alagyan sang subdivision lang ng Palmas del Mar. Isa lang gid ang alagyan niya pagwa, no. Pag-create sini sa bago nga dalan, malapos kita da sa old airport. I think ta malapos sa old airport, malapos sa old terminal sa tupad sang old terminal sang Cebu Pacific. No? So matahom na ini improvement para sa mga pumuluyo dala sa singkang kag tangob, no, kay ang kwan tangob pa ina mo ang Villa Esperanza. Yes. So hindi na mabudlay para sa ila magwa. May mga emerensya gilayon maka-responder ang mga bumbiro kag ang aton nga mga ambulansya, no. So amo nang isa sang major tada nga bulutangan sa dalan, no. Okay. Aside from that, of course, istudyuhan man ang pag-renovate ng Old City Hall. No? Ang Old City Hall kadako pa sina sang lugar nga mausar tang office space, no. So i-renovate pa ina pabakuron kay hambal man ang city engineer. Ang structure is still very good, no? Though mayo pa man ang mga structure, itahumon na lang, no. Hindi na magtulo kasi ang iyang mga wirings pangislan, ang iyang mga tubo sa tubig pangislan, tamaan na kadaan kag i-renovate, no, kag patahumon, no. So that will be additional office space para sa syudad sa Bacolod kag of course Balumantara ginadaya ang office of the mayor, no, ara sa Old City Hall. Pwede pag gidya ma-opisinahan pagit sang atong alkalde da, no. Kag mausar man sang nakalain-lain nga departments. Correct. Anyway, supunan ta na no, kag walaton namon kag kung magsugod ng deliberation kag inyo sining committee hearing sa imo committee ba by November. By the way, salamat gid Councilor for the time ginatag karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Art, no, salamat man kag sa aton mga tagpalamati mayo aga. Action Hotline. Pagpunan ta lang niya, no, kay by November tapuson ng maskara niyo kay patik sako pa. Gina-expect karaan si President BBM makadto dis maskara mo. Action Hotline. Ambot sa nogid ang petsa sina, no, most probably basi kun highlights bla or before sa highlights makadto diri si President BBM kag pila pagid ka mabisita si Vice President kuno Sara makadto man mo. Ang Senate President kag ang House Speaker no do makadto man di base sa
presko nagligad to ni Mayor sa pagkwanto sang Yuhong Village, no? Groundbreaking ceremony. Action Hotline! Ay tagaling tiyempo, diri sa aton nga pagpangalagad, Friday kita nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline, October 14, 2022. Action Hotline! With Action Henry Spulgar. Sa technical side, backup naton si Action Elry Dutilios. Ang aton IT expert, kaupon man si Action Dorel Cabato. Kung naman Action ay tayhupon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio #1